Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Action Radio Philippine Standard Time, 1:22. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hag Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality.
hapon sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome sa aton pagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan, This is My Life. Siyempre karon nga adlaw, Biyernes. And again, thank God it's Friday. Hunyo 19 tuig 2020. Ano gani nga adlaw subong Tita Wilma? Amo ini ang ika-159th birthday sang ato national heroes, Dr. Jose Rizal. Di ba? Dumduman niya? Yes. Birthday niya. So, kung buhi pa iya si Dr. Jose Rizal, kwan siya, pila 159, baga ugod-ugod, ano na ay. But anyway, sa aton mga palangga, mga tagpalamati, sa aton dira mga senior citizen, kamusta lang? Hi and hello sa inyo. Kag, siyempre, sa aton man mga kabataan, nga nag-ubod sa aton karon nga hapon, ang mga makulit, kag mga masadya naton nga mga kabataan, at sa lawayo niya, natural mo lang tawi, no? Pero kutob sa aton malabutan, sa aton man pagpangalagad karon nga hapon, sa palatuntunan, This is My Life. Magluwas diri sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, aton man pagpangamusta sa inyo dira. Sa gihapon, sa nahambalan ni Tito Wilma diri sa amon sa siyudad sang Bacolod. Kag probinsya, nagapabilin kami sa modified general community quarantine. Ano na lang, masiling na ano na lang. Pero sige gihapon kita, wala kita sang mahimo, kundi ang magalong-halong kag padayon kita. Na? Padayon kita nga magasuporta sa mga patakaran nga ginapatuman hindi para sa kay sinuman, kundi para sa aton tanan. Gani go-go lang kita, ha? Diba, ti daw nami naman, siling nila tawi nami naman, kay ti maka guwa-guwa naman, makagwa-guwa naman ka makapulo mamasyar naman kami, abaw, kanami, siling ko gina, kanami abinyo, hindi gid ka mo magpasaga-saga, na? Hindi gid magpasaga-saga, palihog lang. Kay ti sa nakitaan naton, wala pa iya mag-flatten ang curve sa nahambal na naton. Hindi pa ina makitaan. Ti kung magpinagusto kita tanan, gihapon kung ano ang resulta, kita ang makaluluoy. Gani hinay-hinay lang. Mga anak, huot Tita Wilma, paamo ka na bala. Papanyaga na da. Okay, padayong ng pagpanghimos nyo dra sang inyo. Kinanaan. Sa mga nagatingwa pa nga makapanyaga, ti updanay man tagyapon, kay ti nami iya po ulihi kaon mo, na? Ano sudaan tada? Paamo ka na. Sige, tawi. Sa mga nagapamangkot naman sa pagbiyahe, sang aton mga fast craft sa Origid. Sa mga fast craft, kay ti ang iban gusto naging magtabok sa syudad sang Iloilo, kag mga taga Iloilo makadto diri kay ti may ara man importante nga mga kinahanglanon diri sa aton sa Negros. Ti bantayan na kay buwas, di ba? Umpisa gid siya buwas. Ang fast craft kay dasig, although nga ang roro, ang roll on roll off ya ada ginmana, pero sa gihapon ang nahambal naton ang paghalong himuon gid naton. Hindi gid kita iya magsalig. Budlay, tika ba, kabalo na kita nga daan nga ang paghinulsol, ano gani? Ang paghinulsol, ulihi gid. Hindi ta na paghulaton ang ulihi. Kinahanglan, subong palang preparahan naton kag maghalong kita. Tita Wilma, yes. Kag sa nahambal man naton, update sa enrollment, bitawi. Ano na? Napa-enroll nyo ng kabataan nyo? Di paano? Anong plastada? Actually, sa update natin from Department of Education, naglabot na iya sa 12.5 million. Sobra ha? Kaya nga, 12,535,409 or 909 ang nakapa-enroll na. Ang nakapa-enroll na sa halin kindergarten to grade 12. Kagkalakip man sa mga nagpa-enroll, ang magapaidalom sa ALS, Alternative Learning System bala, ang mga ALS na non-graded learners with disabilities. But so far, sa public school,
Sa public school, Tita We, ang nakapa-enroll na is 12,114,090. Sa mga private schools naman nationwide, 412,884 na. Ti sige man na ang enrollment subong, di ba? Sige sa gihapon. Pero wala man face-to-face enrollment sa gihapon, di ba Tita We? Yes. Pero abi sa natabo ni bila na atong estudyante ba lang nga nag-suicide na? Di ba may estudyante nga nag-suicide kay nga aga problema gid siya nga wala siya cellphone, wala sa load, no? Wala sa load sa cellphone nga kinahanglan para sa online classes. Te ang biktima nga ina, ang bata nga ina nga nag-suicide, paidalom supposedly sa balik-aral sang DepEd. Te hambal sang DepEd, hambal nila. Hindi ya obligado nga magbakal sang gadget sa mga ginikanan kag mga estudyante. Kag hindi man obligado nga magpatakod sila sang internet para iya nga mangin bahin sa learning programs nga ipatuman sa karon nga school year 2020 and 2021. Hambal sang DepEd nga ang online learning isa lamang ina sa mga opsyon sa blended learning nga igapatuman sang ahensya nga hindi bulag ang DepEd sa sitwasyon sa madamo nga mga estudyante sa pungsod nga wala sang nagakaigo nga resources para sa online learning. Kag ila man gin paathag nga ang ginapreparahan sa karon nga home-based learning ang paggagamitan sa telebisyon, TV, radio, online, kag printed modules. Na amo na siya mga anak, kay kabalugid kita sa tugtuod lang. Grabe, sobra lang tawe. Sobra ang pag-ingos ng mga kabataan na sa ginikanan nga magpabakal sang gadget kay ti kinahanglan sa school ba mga anak ko. Sige lang Tita We na okay lang na sa mga ginikanan nga may ikasarang. Okay sa ginikanan nga makapangutang kag makabayad amat-amat sa mga ginikanan nga hindi kasarang. Amo na bala mga anak ba? Sige lang siling nila. Tawe, ano na yang imo nga face mask man? O ba, hindi nyo na paglabding face mask ko kay panaming ko ni. Relax ka mo da. Relax ka mo da. Panaming ni Tita We, para of the night okay? Hindi actually, kung gusto nyo ni mag-ambit sa face mask ko, kay may tatak mo Action Radio, na? Kung gusto nyo ni mag-avail, hindi ko na pagbaligya, i-share ko na sa inyo. Diri sa aton program sa This Is My Life, tinto gani, Tita We. Kung nag-upload ka mo kay Tita We sa FB Live, magluwas sa aton na mga kauturan nga ga-upload iya sa ila mga transistor radio. Kung ga-upload ka mo kay Tita We live, i-like nyo, heart like, gidya heart ha, hindi thumbs up, hindi smiley or whatever, kinahanglan ano gani Tita We, kinahanglan heart. Heart like gidya Tita We, no? Heart like, then share. Kung ma-share nyo na, tanawon ko da mapili ko da sa inyo. Pila, Tita We. Try ko, tagaan ko 5 lang guro ma-share ko kay dujutay, paman lang ni mo, no? Share ko 5. Okay. Kung mataypan nyo kung gusto nyo, sa nakambalan ni Tita We, i-heart like nyo lang ang This Is My Life dira ni Tita We sa live, then i-share ninyo. So, sa mga nag-share, mapili ko da 5. Sa 5, tag-isa-isa lang. Te, kung layo, kamuanhon ko na layo, man itsa ko, di salon nyo da. Sa mga lapit-lapit lang di ha. Okay, kayo gamono sila gusto ko mantani, tawe ba? Okay. So, i-heart like nyo. This Is My Life, kag i-share. Okay? Yes, Tita Wilma. Action Radio Philippine Standard Time, 1:36 na. Kag, bantayan man, ang ito matahong nga lalang tunon dugay-dugay.
Kag ang pagbasa man ni Tita Wilma sa isa kasulat via messenger, halin sa isa naton kapalangga nga tagpalamati, isa man ka teacher. Teacher concerned, okay? Hibaluon tang kaundan sina karon. Kag magluwas sina Tita Wilma, ang aton tips, problema ka dry skin, ang imo skin bala dry daw nagakaging ka kag kun kurit-kuritan mo ba gaputi-puti linya-linya dry imo skin di ba? Solusyonan ta na karon. Kag syempre nga itong magtag sa ka-horoscope, pagi sa itong tag sa ka-zodiac sign, Tita Wilma. Pero ang update tatawi sa panahon man, anong panahon? Hindi, dako nga bahin sa itong pungsod Pilipinas. Apektado kita sa ITCZ, no? Intertropical Convergence Zone. Halin sa Southern Luzon, pagkadto sa Visayas, kag bugos man nga Mindanao. Kag tungod sa ITCZ, ang Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula, kag Northern Mindanao, naga-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan karon nga adlaw nga may lapta-lapta nga mga pag-ulan. Ang iban paging nga nabiling nga bayan sa aton pungsod, naga-eksperyensya sang pagulugalom nga kalangitan, mayayap kanilagsaman nga pagtupas sang ulan, pero ang mabatyagan naton sa gihapon nga temperatura, mainit, mapaang. Kag, hambal naman sa aton Weather Bureau, ang pag-asa, may tendency ang magalabot sa 34 degrees Celsius, ang maximum temperature, dito lang nagalin sa Metro Manila na. Kag, umpisa man subong adlaw, hasta sa maabot nga Domingo. Wala man sa ginapaabot nga malain nga panahon, nga magaporma o magasulod sa aton pungsod Pilipinas. Hay! Kahapo. Hindi kapag hapuon kang pungko mo. Ang opisyo mo tawi, kaon kag tulog lang. Wala ka nagalakat-lakat na nahapo ginman. But anyway, happy lang ko. Danay kita. Especially sa iton mga sa FB, sa Facebook Live. Basta gani may data lang ta, okay, updanay ta. May Facebook account ka, yes! Open mo lang the Action Radio Bacolod, ang live, click mo, updanay kita tubtub-tak no alas stress iya. No, balik kita nga mag-updanay. Kag, yes, Tita Wilma, ang aton man matahom nga lelentunon, nga igalingaw sa iya sa siniiya nga hapon. But anyway, I love you more and more every day from Al Martino. I love you more and more every day. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga
Al Martino para man sa itong sa mga young ones nga nagapod sa iton karon nga hapon. Sa mga mother dear, sa mga father dear sa inyo tanan. Ha? Ngayong hapon na sa aton man mga late tuners. Abot na nugay na da. Hindi na da. Okay na. Importante is kita ay kita. No? Sa FB Live. Okay, thank you, Ged. Alauna, 42, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax sa pagbalik ni Tita Wilma. Ang aton man pagbasa sa mensahe o konsulat. Pagi sa aton messenger. Pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Alauna 47 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon lang dira anay. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala po. Puwerte gini si Ma'am Elizabeth nga daan. Pisan gidlaw. Please greet Marley Bailon Hilario, Joy Tugaf, Gina, and Randy Ligunday, your avid listeners from Barangay Maaw, Bagos City. Ma'am, well, pwede man na sila send message sa inyo action hotline. Wala sila internet connection. Thanks, stay safe, stay healthy, and take care always. God bless you and keep you. Of course, yes, Gid, ha? O, pwede na sila ka-send messages sa ito na text hotline. Nasa kapamangkot sa itong text hotline, syempre, 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kay Sir Erwin Gonzalez, good afternoon, Tita Wilma Pamati. Kami din ni Coco Franco, kag ni Dudoy Taiko. Damo, gid kamo daya sa Maaw Public Market, kag mismo sa Maaw. Yes, kay Inday Giselle. Thank you, man. Kay Miss Jane, kag kay Nanay Pert Candido. Na, mga sukita na sila. Araga, upod sila. Upod man si Inday Wilma Cabarles. Kay Inday Annabel Garcia. Hello, Jean. Also, sir, good afternoon. Action, Tita Wilma, monitoring. God bless you always to it. Thank you, dear. Aha. Okay lang na siya. Thank you, dear. Okay. Hi, Tita Wilma, mayong udto sa imo. Kag sa tanang nga nagapamati, lihog lang ko Tamiyaw Family Gonzaga sa Barangay Palayong, Hinigaran. Salamat, Gid, from Las Piñas City. More power, Tita Wilma. Bibing de Gia Bautista. They Wilma, good PM. Ka-monitor gid kami sa Lizares live. Thank you, Gid. Ay naman si Miss Mary Grace Eugenio Formin. Sa nag-text diyo, paano kung sila makaano sang akong face mask, siling ko, i-heart like, mag-like ka mo, heart lang pinduto nyo, doon i-share nyo da. May link na nga share. Share nyo lang bala. Kabalong tanang ka mo. Okay na, Tita We. Ato na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang tea nga may US FDA seal of approval. Siyempre, Tita Wilma, 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Nami gid ni siya sa mga ginaubo, sa mga may hapo, kay siyempre sa mga ginanyumonia. Kaya nga itong Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang antibacterial, antiviral, kag antifungal. Nga nagapahagan-hagan gid sa mga infeksyon sa inyo baga, kag sa iban pagid nga mga balatian sa pulmon. Kinahanglan smart, fit, and healthy kita. Na? Isa kay tibag adlaw-adlaw, magamit mo tubtub sa isa ka litro nga mainit nga tubig. Hindi lang ikaw maka-enjoy sang benefits ni kundi bug-os gid nga panin. Mabakal sa tanan nga wakong Chinese drugstore, sa tanan man nga the generics pharmacy. Tito We, standby na kay mabgasa kita sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. Ang basahon ni Tita Wilma nga sulat sa sininga hapon sa nahambal na naton nga sugod sang nag-igo ang pandemic and COVID-19, ari man sila. No? Sa aton messenger, sa personal natin yung Facebook account, pwede ka mo dira sa nambalan ni Tita Wilma makashare sang inyong mga istorya sa kabuhi, sang inyong inagihan, nga nakatag sa inyong leksyon o kon inspirasyon man.
nga pwede man magamit bilang palahinandigan sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagaupod sa This Is My Life tag sa iya kahapon. O, sambal ko gani, di ba? Basta may Facebook account ka, search mo lang akon personal account. Wilma Antupina Sugaton. May send message da, click mo na. Dira ka padala imo greetings kag imo man istorya ukon problema man. Ang ato ng basahon ni Tita We Subong, nagapatawag ni siya kay Lala. Na? Kay Lala. Pero hindi na iyatod nga ngalan ha. Ang mensahe ni Lala, nagasiling, maayong adlaw, Tita We. Dugay na kami gapamati sa inyo station, Action Radio Bacolod. Sang gamay pa kami nga wala-wala gid, hasta sang nakatibawas gawa sa pagpangabuhi. Salamat kay ang tingog mo ang amon nga ginapangita, labi na gid kada hapon. I got this chance para mag-share sang worries ko about sa amon syudad. Tawag lang ako sa ngalan Lala, not to confirm my identity. Isa ako ka maestra at the age of 24. Tanan ina ginapasalamatan ko gid sa Ginoo. Ang bugay nga ginahatag niya sa akon. Sugod ang issues ng COVID-19. I have got this perspective nga tanan iniiya sang Ginoo nga kung sa diin may mga rason siya insakto kagiday. And the only way nga makabulig ko sang dako is ang pagpangamuyo. Hindi malikawan nga ikaw nga nagakabalaka ma-update kagid sa mga balita. Regarding this, klaro kaayo ang video ni Cayetano nga hatagan tanan nga amelioration, ang tanan sang amelioration card or form. Although, hindi tanan matagaan sang budget subsidy sang DSWD. Nahangpan gina sang tanan. At least, hindi maglaing ang buot sa mga pigado nga tuod-tuod kung wala sila madala kay ara sa insakto nga pamaagi. What matters the most, Tita We, sa pumuluyo sang syudad is that nag-undergo insakto nga process for CI. Hindi kay diretsuhon lang lista ang tagaan sang pormas. It would be still in subjected way ang ilagin himo. Connected Japon ang DSWD sa government wherein ang mga LGUs may labot Japon in which hindi gusto si President. Ang ini nga hibubunot is actually not for my benefits since government employee ko. This is for everybody nga wala ikasarang to voice out, labi na ang mga pigado. Hindi na diya si Presidente Duterte ang problema at all. Ara na sa mga galamay sang gobyerno, specifically sa iban nga mga LGU, especially mayor sa syudad. Sorry. Salamat gid ka-aksyon. Kabay nga mabatian inisang kadamaan, Tita Wilma. Permigid kami nagapamati sa inyo. God bless to your station. Thank you very much. Stay safe. Gid permi. Okay, kabalugig ko. Inday Lala. Yes, Ma'am Gali, kay isa ni siya ka-teacher. Ma'am, good afternoon. Thank you so much. Again, palabot mo ini. Although, nga wala ko yan na, wala ko gid ni Anesta, wala ko gid ni Natalupangdan, kay kadamo bisa inyo siling ko pasunod lang, na nga mo ingid ang kaundan sang imo mensahe para kay Tita Wilma, na madamo sang nabuligan ining special amelioration program. Kadamo sang nasilutan, nga nakahimo sang sala, nga ini
para sa mga pigado as in pigado, pero ano pa ang ginahimo sang iban? Ginahingalitan nila ang kahigayunan? Kag ano pa? Masakit no, bisang pamati lang kita, masakit man. Pero nagapasalamat kita nga ginaksyonan man ini sang mga ahensya sang aton gobyerno na solusyonan kag ang mga nakasala amat-amat man nga gin pasakaan sang kaso. Hoping Ma'am Lala, nga kabay ang yes na gets nato ng imo sini concern, ang mga pigado gid naka-fill up man dan wala ma-qualify. Hoping sa hindi ba na may dugang kabay pa nga matagaan man sila, no? Matagaan sila kag makabatsyag man sila bala nga nakabaton kami sang bulig halin sa gobyerno. Man masakit ba tiyagon nga nagapaabot kamo, especially nang naka-fill up kamo sang form? Pagkatapos, di man siya, aka-fill up na ko tuya form niya. Mahulat, planuhon pa na bala. Mabakal ko isa kasako nga bugas, mabakal ko. Tanan na plano na kundi. Pagkatapos, gili iya ngalan, wala. At tululagay, may dala pang pamuyayaw, di ba? Ina realidad sa kabuhi sang aton mga palangga nga tagpalamati. Sa mga natungdan kag sa mga maigo sina. Pero syempre, hindi gid tuod madula ang duha ka klase sang tao sa kalibutan. Ting kabuhi ta may duha ka bahin mo, di ba? The good and the bad. Positive and negative, maayo kag malain, ara gid iya, no? Ang Ginoo wala nagakatulog sa ilagin paghimo, Ma'am Lala. Kung hindi man mahatagan sabat ang imo namunuhan diri sa aton programa, sa imo mensahe diri. Kag hindi mahatagan sa kasulbaran o kun kabay pa ako nagapangamuyo gid nga nadala sila sa palaabuton, ha? Ang Ginoo kahibalo gid na kag nakahibalo kung sino ang mga dapat pabatsyagon sang ilaging pahimo. Yun panghimo sa sining nga klase sang programa sang gobyerno nga supposedly bulig para sa mga makaluluoy naton nga pumuluyo. Ma'am, saludo gid si Tita Wi sa imo concern sa aton sini pumuluyo. Kag kabay pa, although nga wala nato na mention kung dinang lugar, kung sino man nga mga opisyal dara sa inyo banwa o kung syudad man, makabatsyag sila. Ha? Pasalamat kita gani nga iban nga hindi man gani nga sila nga well-off gid. Nag-share pa during sa itong kinubot-gubot gid ang tanan, di ba? May sulusobra sila tunga-tungaon pa na ihatag dito kay ano kay wala to sila nan. Dira na to nakitaan, kag dira na to natalupangdan nga ay hindi nga mga bagay wala ko nahimo sa mga nakaligad sang una subong mo lang natalupangdan. Balasang una, makatamwa ka sa tupad balay mo, kag makapamangkot ka kung kamusta sila, tungod masako ikaw sa imo trabaho, ang bana mo, ang kabataan mo sa school. Pero sa panahon sang pandemic nga ini, sining coronavirus nga ini, COVID-19 nga ini, nakita naton ang mga bagay nga wala nato nahimo. Diba? Ang pagpaambit, ang kabalaka, ang pagpakigbagay, tanan. Nabatsyagan mo, kanami batsyagon, kung nahimo mo inatanan, sang panahon nga naka-quarantine kita. Ma'am, thank you, kid. Ha? Salamat, kid, sa concern. Kag para sa imo, ma'am, ang may takom nga ang bahay nun, halin kay Diana Ross. Don't lose your way with each passing day. You've come so far, don't throw it away. Live believing, dreams are for weaving, wonders are waiting to start.
Alas 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time if we hold on together. Aton man ginadulot kay Ma'am Lala. Ma'am, thank you so much. Ginpadala mo diri sa This Is My Life. Kabay nga natandog man naton ang mga balatyagon sa mga tao nga mga natungdan, ha? Hopefully, ma'am. Okay? Miss Heaven, good afternoon. Kamusta na ikaw? Greet ko lang happy listening kay Bingbing and Sherlyn. Salamat gid, Miss Heaven. Anthony Jones Havilio, kamusta lang sa imo? Anthony Jones Havilio Siblano. Kay Mama Dear mo mandera. Okay? Yes, Tito Wilma, ang aton anay panyawan linament, no? Ang aton panyawan linament, himo inisang seed pharma, siyempre, ginadistribute man sang seed marketing. Ang panyawan sa aton pulong sa nambala ni Tito Wilma, manunggal ina siya. So, sa imo ginabatya nga arthritis, o kun rayuma, pagpalanakit sang tiyan, pagpalamanol, o kun sa mga may barikos na ni siya ipamanyos. Magbanyos, mula hindi nga, magbanyos ka nga daw wala ka lang labot, kinanglan with haplas-haplas ka may pressure gamay, haplas-haplas with love, gamit ang panyawan liniment. Siyempre, sulbari na pagiman sang pagbanyos, paghaplas, puro-puro nga duga sang manunggal, ang panyawan liniment. Garantisado ora mismo ang epekto. Mabakaw na ito nina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kag diriman sa amon sa syudad sang Bacolod, ara sa mga butika nga nahamtang sa itubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. Ara available sa Mims Pharmacy, sa Farmacia Caro, kag subuman sa RX Trade Drug Store, sa Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, kag sa Sincere Drug Store. Ada man sa Jex Marketing nga namtang sa idalom lang sa Action Radio kay Miss Eva Sangco, na pwede ninyo dira mabakal ang panyawan liniment. Kag ang aton man panyawan herbal capsule, syempre kag Celebrity Kojic. So, alas 2:05 na relax si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos sang mga ini. Ang balitang ito ay Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Time, alas 2:09 na. Balik si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang aton anay mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga preska ka mga matahong nga bulak. Sa inyo man pagkinanglan personal o kung sa inyo man pagkinanglan sa kung ano man nga mga events, ano nga mga kahiwatan dira nga gusto ninyo dekorahan sa mga arranged flowers. Ara lang sa Ferrero Street, di na ganito ara sa likod sa Bacolod Base Center. Kung maghalin kamo dibla na yun sa Bacolod City Public Plaza pagkadto sa reclamation area o pagdulhog nyo gid, no? Pagdulhog nyo gid una-una nga bangga sa wala. Likod na sa Bacolod Bay Center. Ara dara ay Johnny and Christine Flower Stand, na? Yes. Pangitaan nyo na si Maymay kag si Tintin para sa inyo kinahanglanon. Kung hindi, pwede man kamo makakontact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Okay, Tita We. Aha. Welcome back, Tita We. Miss you, halong perme. Salamat, Gid. Pasensya na kung may tabon si Tita We. Insindihan nyo lang. Amugin ng live. Diba? Mr. Beneve, no? Yes, Dean Francisca Batalla, thank you. Gadula-dula amon signal. Oh, nanggaupod sila seton sa FB. Thank you, ma'am. Good afternoon, Tita Wilma. Happy to see you. I'm watching live from EB Margalona. Please greet my Mama Helen Emberador and Shimay. Always listening to your station from sign on to sign off. God bless and more power. Kalihan or Kalijan Angel Angelo. Salamat, Ken. Oh, good afternoon, Miss We. Happy to see you back here. Stay safe always. God bless. Miss Ems, thank you. Salamat, Gid, sa inyo. Yes, oo, Tita We. Okay lang na siya yan. No, Pinky Alojado Martinez. God bless you always, Tita We. Kay Marilyn Diaz, Tawe. Like ko gid imo face mask. Okay, kung like mo akong face mask, i-click mo ng like ko, ang heart nan. I-click mo ang heart. Pagkatapos, i-share mo. Kay basi, ikaw, isa sa makabaton sa akong face mask. Yutay lang ni, 5 lang ni Guro kabilog, mahatag, ma-share ko sa inyo. Pero matamat, di pa ka mo na. Okay, ay hindi ta ka mo pagdalukan sa kutob sa masarangan ni Tita Wilma. Pero kung kamo wala kwarta, kagusto ninyo, kwarta gid tawe, no? Kung kinanglanon gid. Kinanglanon gid badly, kinanglan nyo kag daw need nyo gid nga mag-loan, ara ang Golden Sun Finance Corporation, ha? Basta kumpleto lang ang inyong mga requirements, damo sila klases ng loan, pwede salary loan, pwede man real estate loan, SSS, GSIS loan, truck or whatever nga truck loan, na motorcycle loan. Inquire lang kamo, pwede gid. Pwede man kamo makabisita personally, do medyo mabulubod lemon so ang face-to-face tawe mo, di ba? Mas pwede man makitawag kamo, na sa ILA, na sa Golden Sun Finance Corporation, sa telephone number 434-8788. Hindi gani sa 707-6730. May ada man sila cellphone number 0925-708-8424. Na gusto nyo mag-loan at ang Golden Sun Finance Corporation. Di kalidad ang serbisyo. Very accommodating, panada sila. Sige, try nyo para makabulig sa aton kapigaduhon subong basta kaya naton kag nagakadapat gid naton nga himuon. Okay? Yes, Tita Wilma. Christian Roa, mayong hapon, Action Wilma, nagamonitor diri sa Victoria City. Salamat, gid.
Parte. Jimla, thank you. Marley Dolido Magallanes, Tito Wilma, patamyaw kay Tatay Ilyas Dolido. Always gid ka pamati sa imo. Salamat watching live from Hong Kong. Salamat, good afternoon man. Alas 2:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Kadto na si Tita Wilma sa aton mapaambit iya karon nga hapon. Ano Tita We ang aton nga i-share sa inyo sa sini nga hapon? Hambal mo to kagina, dry skin. Ano kaya? Oily skin, dry skin, di ba? Mga muna, no? Ako oily skin ko no? Pero kung dry skin, medyo problema, ginman ha. No? Pero don't worry, may solusyon kita dira, no? May solusyon kita. Pero sa masami, ang pag-dry sa atong sa ni skin, siling wala, tungod sa pagpaligo, maligo ka, ano, tagpila ka oras, may ara bala maligo, dugay-dugay, no? May ara man niya paligo, ay nag-ano ka lang to sa banyo, guwa ka na dayon. Di ba, may ara na notice nyo, nan. Ang madugay magpaligo, kag ang dugay nga pagpahulo mo sa tubig, isa inagali sa mga rason kung kaga-drying mo skin na, kag ang paggamit mo sang maisog nga habon. Ang very strong bala nga. Ang iya nga, syempre, ingredients sa paghimo sa habon, di ba? Makapadry ina sa skin. Titawi, anong himuon namon? Simple man lang. I-moisturize mong skin mo. Bakal pagli kami, oil ko naton pa mga kalulahan, kagaluluhan, ay palibog na sa mga lotion. Ara tong lubiho pa kagod to balaw sapa. At least natural oil, na matian niyo man na mga nanay sa inyo nga mga lola sang una na madumduman. Dahil si nanay mag-istorya ho, ano na milag, mayong hapon. Okay, para mabulong, kag masolusyonan ang dry mong skin, i-moisturize mo na. Man ang moisturizer, nagaserbi ina iya, nga, nagaserbi ina siya sa aton skin, nga pangontra sa pagkaguba sang imo panit. Kinahanglan imintinaron mo mintinaron mo ganyan ang manami mo nga panit. Imo skin, di ba, panit na makabulig gid na ang moisturizer. Kung ang imo skin tama gid ka dry, amo nang hambal ni Tita Wilma, wadi mo gamitan sang oil. Kabalo naman kita subong, magsiling oil, ada sa mga supermarket, ada sa mga, ano na gani nga section, kung ara kaya sa mga department store, di ba, may ara na sa mga cosmetics, yes, ara da tawe. Okay. Kung ang skin mo, amo nang himuon paggamit sang oil, kay iba hindi nakasaho mo, ako to, hindi man ko saho magamit oil. Ang himuon mo na iya, samtang ang skin mo basa pagkatapos kapaligo, amo na siyang pinakamanami nga tion sang paggamit sang oil samtang basa siya. Kaya nga ang oil mas nga nagalawig sa aton sa ni skin kumparar sa moisturizer. Ay gali, Tita Wilma. Kag likawan mo man nga magamit sang na-mention ko kay ina, maisog nga klase sang habon, tama-tama ka humot, isa pa na, no? Kung dry ang imo skin, mas makapaayo gamit ka cleansing cream. Cleansing cream social, di ba daw Yung mga gentle skin cleansers, may bath o kung shower gels man, nga may moisturizers, tawi, kibalanan anamon, kung hindi anamon makita. Okay, kung kaya-kaya na sang powers nyo, may unod-unod ng bulsa nyo, pwede ka mo sila makabakal. Pili ka lang sang mild nga habon. Nga, nagadugang sang oil kag fat sa imo skin. Likawan mo man ang deodorant kag antibacterial detergents nga maisog. Kaya tama ka isog, man bisan ako hindi nami, di ba? Hindi gid siya nami iya. Ano pag Tita Wilma? Limitahan mong oras sa pagpaligo mo. Limitahan mo gid, dasigon mo lang. Ano ginayang tag 30 minutos, tag 45 minutos kimo sulod banyo, di ba? Pero abi ninyo ang pagpaligo sa mainit nga tubig sa malawig nga oras, makapakakas ina sang oil sa aton skin. Makakas yang oil sa aton skin.
Kag, abi ninyo, himuon mo na lang 15 minutes o kung mas lesser pagin ang pagpahulo mo sa tubig. Gamit ka lang sa natural nga tubig o kung ining malabaab instead nga mainit nga tubig. Kaya iba niya mo ginamo, di ba? Tapos, i-moisturize mo ang skin mo pagkatapos mo paligo. Tapos mo ipaligo, hinay-hinay lang ba lang pag trapos ang lawas mo ba? Iban ba? Ginakaruskus pa na. Hindi. Do itap-tap mo lang amo na, boss. Sus Maria. Di kong basa yatawi. Do hindi. Pag kung na-conforme. Hindi. Pero gisan ako, no? Nami, nga haplusan mo. Pero amo na galing, husto nga pamaagi. Nga pagkatapos mo paligo, hinay-hinay lang nga pagdampi-dampi sang tuwalya para nga magmalangi mo skin para nga magapabilin ang moisture sa imo sini panit. I-moisturize mo dayon ang imo sini skin gamit ang oil cream para nga matrap ang moisture sa imo skin. May aircon ka mo da, pamo ka na bala. Kung may aircon ka mo, makabulig ina siya na ang mainit mapaan nga mabatsyagan mo sa sulod sang balay. Makapalala ina sang pagpalangatol, kag pagpanit-panit sang imo sa skin. So, kung may aircon ka, kuyab kung wala, electric fan, whatever ba ho. Hindi kung may aircon ka, pili ka lang sang aircon nga masarangan sang budget mo, kag suno man sa imo pagkinahanglan. Siguraduhon mo lang permi matinlong imo aircon para nga makalikaw ka man sa pagtubo sang bacteria kag fungi dira, di ba? Kay nga makahatag man ina sang skin disease, di ba? Kung damo bacteria, gamit ka lang sa mga natural lang niya nga tela. Tela bla mga cotton silk na pabayaan mo lang ng imo skin nga maka-rest o kung makapahuway na kag kung labhan mo man ang imo sini nga inuba, gamit ka man sang habon nga wala iya sang pahumot. Hala, tisubong uso na naiyatawi. Di ba? Ang ginagamit nga habon may dala nga kita mo naman commercial nga hindi na kinanglan gani sang perfume pero hindi kali dapat. Kag kung mabatsyagan mo gani nga daw hindi mo na mapunggan ang pagpalangatol. Kung naga-dry imo skin or nagamalang imo sa skin, i-cold compress mo siya, i-cold compress mo inang affected area nga feeling mo porti iya kakatol. Ti kung maglalakag daw hindi na siya nami, no choice, syempre Tita Wilma, kadto ka sa doktor, dermatologist, di ba? Amoy ng hustugid kung maglala ang imo kondisyon. Pero lastly, ang mahambalang gini Tita Wilma, ang paggamit sang deodorant, di ba? Amo nakalabanan. Kung pwede man lang may ada ang unscented na ang habon sa guya unscented sa lawas naton unscented, mas nami gidya ang natural nga odor sang aton lawas. Fresh na fresh. Okay, let's 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso,
diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin Standard time, alas 2:25 na. Yes, syempre, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad kapaglingaw sa inyo sa This Is My Life. Siling ni tawe, ni Tuto Tatan. Tuto Tatan, good PM. Tita Gwit lang ko sa mga friend ko dira. Kay, hindi ko man Pari Felix, Pari Felix, Castillobs sa may Kabugwason. Siguro amugi na siya. Miss Nieva Zerval, good afternoon, good morning, dire sa Gotten Morgan. Thank you so much. Halong man ka mo dira. Tunto na si COVID mo na. Okay, salamat gid ma'am. Permi ka gid namon ginapamatian diri sa La Carlota. Jemla, thank you gid ma'am. Miss Herrera, thank you so much. Kag Jasper Panaligan, tamyaw ko si Ana Figueroa, kag si Reggie Guerra. Ay, tawe, maayong hapon. Yes. Okay, Tita Wilma. Aton, Dr. Pinoy Schooling Capsule. Ano nga do kaluya, ha? Wala energy. Actually, energy importante na sa itong lawas. Tandaan kita, may mga cells nga ginatawag mitochondria na amo na siyang naghatag po sa itong lawas. Ang mitochondria mo na nagasupply sang energy para nga makatrabaho sang husto ang itong lawas. Gani, samtang nagaedad kita, nagakaguba, nagahuyang kag nagakaguba man ang mitochondria. Gani para magbaskog, kag mayara kita sang husto nga kusog, dulot sang aton mitochondria, siguraduhon na iton nga mga cells na iton sa aton lawas, mabaskog bastante ang puwersa. Na regular nga pag-exercise, na isa-ina. May dako nga benefits sa atong lawas tungod, nagapabaskog ini sa aton mitochondria ang pag-exercise. Kag siyempre ang pag-inuman natin sang Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene, wala lamon chemical, kag wala man sang malayo nga side effects sa aton lawas. Kag tandaan lang gid naton, may 99.9% nga squalene nga nagahatag gid sang nagakaigo nga supply sang oxygen sa aton mga cells. That's why gani kung medyo magluyang aton cells, magluya to the rescue na gilayon niya ang nakastore na daan nga oxygen from Dr. Pinoy Squalene Capsule. Himuon naton, pabaskugon ginaton ang aton immunity para may inugbato kita sa mga virus kag mga bacteria nga makahalit sa aton lawas o kung makahatag sa aton sang balatian. Siyempre, Dr. Pinoy Squalene Capsule,
the only oxygen capsule nga masalikan sadto paman. Pwede na ito nina mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa among sa siyudad sang Bacolod. Sa tanan nga Sincere Drugstore, kag sa tanan man nga Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Abaw. Bado kalawig-lawig na iyahaw. Good afternoon, Action Tito Wilma Sugaton of This Is My Life of Action Radio, 684 kHz, DYEZ, AM, Bacolod City, Lawig-lawig, Bacolod City, Philippines. Watching here in 4th floor, number 8282, Clemente Jose Street, Malibay, Pasay City, Philippines. I'm Jude Gales Macawili, 42 years old, from Barangay Central Tabao, Zone 3, Valladolid, Negros Occidental. Sir, kalawig-lawig mo na, sir, man. Lawig-lawig, di kaayos ang imong greetings. But anyway, thank you so much. Next time, i-try ko nga mabasa ang imo sininga. Ang imo sa message. Franklin Delohio, ay tito, good afternoon lang da sa imo. Keep safe and God bless. Salamat man sa imo. Yes, Jonas Oliver Gayapa, mayong hapon, Tito Wilma. Patamiyaw sa pamilya Gayapa, Hipolane family, De La Rosa family, sa tenan ng kaparientean sa Sianda Alicia, Barangay 5 or Barangay 5, Isabela. Keep safe, Tito Wega, pamati from Mandaue City. Gani, relax, ani kamudira. Magabasa kita sa atong tag sa zodiac sign. Basahan ni Tito Wilma ang atong horoscope para man sa atong tag sa zodiac sign. Aton horoscope para karon yang adlaw, Biyernes, Hunyo 19 tuig 2020. Antes man sa aton mga birthday celebrators, na? Sa aton mga birthday celebrators today, happy birthday kag sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sa ilang wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Syempre, ang ato lang sa nga wish sa inyo, good health sa gihapon, more blessings, kabay pa nga malipayon lang kamo sa inyo mga selebrasyon subong. Observe social distancing gid, ha? Halong-halong gid mga anak. Okay. Unahon naton, Tito Wilma. Ang mga Gemini na tawo Hunyo 21 tubtob or Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Abi mo bala Gemini kung tan-awon, very good gid siya ang pag-perform mo sa imo trabaho mo. Kag very close ka gid sa imo boss. Pero abi mo tungod sina, may mga upod ka sa trabaho nga baw, galupok gid yang ilang galupok gid yang butsi nila sa kahisa sa imo. Pero hindi inaiya pagsapaka, ha? Ano man ang mabatian mo nga chismis against you, hindi ina pagsapaka. Go ka lang nang go, basta nahibaluan mo lang nga wala ikaw sang natapakan. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 11, 12, 38, kag 44. Lucky color pink. Yes, Cancer. Sa mga Cancer, mga nataw Hulyo 22, tubtub Hulyo 22. Ikaw mismo makabulig sa kaugalingon mo kung paano ka mag-ayuhan sa kabuhi. Nga wala ka nagasalig sa imo isig ka pareho. Good for you, Cancer. Amo na iya. Kag may palatandaan man ikaw nga, may palatandaan nga mahimuon ikaw nga inahimuon man sa imo. So meaning kung mahimuon ka nga maayo, may mahimo man sang kayuhan para sa imo. Ay discourage na lang ka maghimo sang hindi maayo kay hindi gina maayong balik. Ha, Cancer? Mga maswerte mo nga numero 4, 12, 21, 34 kag 41. Your lucky color is brown. Sa mga Leo naman Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Mga natawo Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, kung may gusto ikaw ihambal o ipautwas, wala rason nga maghipos-hipos ka lang dira. Go! Buy ina, ha? Ipautwas ina diretso sa natungdan nga wala na sang paliko-liko pa para mabalaan sa gilayon kung ano ang makapaayo para dira. Mga maswati mo nga numero
14, 26, 30, 40. Your lucky color is tangerine. Kadto naman kita sa mga zodiac sa zodiac sign nga Virgo. Mga natao Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Bisan Virgo may mga pagduha-duha ka o nag-alang-alang ka nga umpisahan inang ara sa pensar mo, inday tuto padayuna ina. Kay nga aga magaayuhan ka dira. Basta ina hindi lapas sa kasuguan sang Diyos kag kasuguan sang tao. Go! O, maswerte mo nga mga numero. 8, 16, 18, 39 kag 42. Your lucky color is sky blue. Kadto kita sa zodiac sign nga Libra. Sa mga Libra naman, Tita Wilma, ang mga Libra na tao Setyembre 24 tubtub Oktubre 22. Yes, Libra, wala sang malain sa maayo, mabuot nga batasan, kag mabinuligon. Okay, gina siya nami na siya para sa imo. Pero, isa ina kasala kun ihatag mo ang imo bulig sa tawo nga tamaran. Oo, sakto na kay nga ginahimo mo ginabuligan mo pagid siya nga mangin matamad kag magsalig sa imo tingwa yan na parasite sa ulihi, di ba? Buligan mo siya pero kinahanglan Libra pa insindihon mo siya nga kinahanglan maghimakas siya para sa iya kaugalingon nga mag-ayuhan man siya kag hindi siya magsalig sa iban, di ba? Yes, Libra. 13, 22, 33 kag 42 ang imo mga maswerte nga numero. White is your lucky color. Scorpio na kita, Tita Wilma. Kag ang mga Scorpio na tao, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ari, kadlagi ko niya pa. Ay mo sila nga. Kung permi ka lang nagapungko, ha? Ari, kung ang obra mo, permi ka lang nagapungko, ano, resulta, siyempre batsagon mo sakit imo balikawang, sakit imo hawak, pakadto sa imo balikawang, kag likod, pungko lang mo na. Ano, maninguha ka nga magtindog, ha? Hindi nga pungko ka lang nga magpungko, kinanglan tindog ka man, kag magtikang-tikang, kag ikiway, kag ikiay ang imo hawak, para hindi magpalanakit. Talakat-lakat, Scorpio, labi na gid kung medyo mabulubugat ka na. Ay, 11, 21, 30, 33, kag 41 ang imo mga maswerte nga numero. Your lucky color is violet. Di una pa lang na nga sa eton man paghatag or pagbasa sa inyo tag sa mga zodiac sign para man sa eton horoscope sa mga wala pa relax. Balik si Tita Wilma pagkatapos ng eton commercial break. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo
nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yes, padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. O nga ito naman Zenton Plus Gold. Amo nang napahita mo nga effective nga food supplement. Inamas nga ginpabaskog pa ha, tungod man sa ginduga nga extract sa amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Para ina sa imo problema sa imo mahigko nga dugo. Once gani, tandaan nyo lang na. Once nga mahigko ang atong dugo, damo ina nga balatian nga mahatag sa aton. So kinahanglan mo gid ang epektibo nga food supplement. Zenton Plus Gold. Mabakal ina sa imo dira mga suki nga butika. Tagpila tawe ang Zenton Plus Gold? 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Okay, watching from Al-Kawadni, Dubai. Patamyaw ko sa family Rihas of Cuartero Capiz, Brillas of Barangay Takuling, Brillas family ha. And Ted Sicondes Kaluskusan of Barangay Pahanukoy. Thank you, Ms. We. Salamat man, mahal Dailin. Siling ni Sir Lawan Hossaini, one decision changed my life. I decided to act on faith instead of fear. I'm now reaping the rewards of that bold step and making more money than I could even imagine. All thanks God to an amazing. Thanks God. Di na to siya, nadula siya. An amazing lady, Mrs. Igina Bafo, with the help of this man. Yes, thank you God. Divina Chavez, good afternoon. Tita Wilma, happy to see you. Watching live from Isabela. Please greet Chavez family and also Nicole Gumawa. God bless and more power. Salamat, kid. Girlie May atong Salazar, nami pagidman, David Aribal II from Dubai. Thank you, kid. Pero, ang iton mananay DTX 500 capsule para sa iton
healthy nga liver. Kinanglan minti na hong tagidya nga healthy permi ang aton sini atay. Kinahanglan kompleto nga management ang hatag naton sa iya adlaw-adlaw. That's why nga mag-DTX 500 capsule ikaw adlaw-adlaw. Ang nagatinlo naman sa aton atay amo nang detoxifying compound. Kinangla amo nang detoxifying compound. Amo nang DTX 500 capsule kay may detoxifying compound ina siya nga responsable sa pag-wash out sa mga toxins nga makahalit sa aton atay. May mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants pangontre naman sa paghubag sa imo atay. Ikaw neton nga makaangkon sa cirrhosis of the liver o kung cancer of the liver. Mag-DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede na mabakal sa mga butika man dira sa inyong lugar. Dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod kag pwede man kita maka-order online. Kag pwede man nga madulong sa aton sinipuloy-an. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page pwede kamo dira makabisita. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag syempre ang Klinika di Alternativo Medicina. Tapusun ani naton Tita Wilma mga nabilin nga mga zodiac sign para sa ating horoscope sa mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sagittarian, madamo problema nga matabo gani kon ang imo lakat karon nga adlaw importante. Kinahanglan aga pa pagbutlak sang adlaw hulag ka na. Thank you, Lord. Diba? Mga masuwati mo nga mga numero 7, 15, 19, 26, 27. Lucky color green. Capricorn, Disyembre. Ay mga Capricornia na tao, Disyembre 22, Tubinero, 19. Daw may ginakalangkagan kaging nga makita karon nga adlaw o kung ginahulat mo gyan. Capricorn, ano na? Resulta gali sang ginapahimo sa imo nga obrahan. Pero nothing to worry, my dear. Kinanglan relax ka lang para nami ang resulta. 10, 12, 15, 30 kag 44 mga masuwerte mo nga numero, gray is your lucky color. Aquarius. Sa mga Aquarius, mga nataw Enero 20 to Pebrero 18, abi mo kung anong imo nakahiligan karon nga adlaw, hindi na sa balasanto sa imo ikaayong lawas baguhana ka hindi siya nami. Kung hilig mo subong adlaw mga oily foods or junk foods, muhini ina or untata ina kay makahalit kin. Mga masuwerte mo nga numero 4, 14, 19, 34, kag 42. Your lucky color is red. Sa mga Pisces naman, ang mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubtub Marso 20, o dumabatya, gidlawas mo karon nga adlaw, siguro kulang ka pa huway, Pisces, ay, nan. Kung kulang ka pa huway, batyagun sang lawas mo. Kinahanglan mo utan kag prutas para nga manumbalik ang imo energy. Kung sobre naman ang imo kabugaton, na diet kag exercise ang kinahanglan mo. Mga masuwerte mo nga mga numero 5, 14, 17, 24 kag 36. Your lucky color is orange. Kadto kita sa zodiac sign nga Aries. Sa mga Aries naman, Tita Wilma, mga nitawang Marso 21, tugtong Abril 19. Abi Aries, usisa ka o galingon mo subong adlaw kung husto o kung salang ginahimo mo. Tsakto na feeling mo, abi usisa tsakto o kung salang. Tandaan mo lang Aries, ang aton kabuhi hulam lamang ini na kag anytime pwede inabawion sa mahal nga Dios sa aton. Gani binagbinagon mo sang maayo, mga masuwerte mo nga numero 10, 14, 16, 24 kag 40. Your lucky color is peach.
Kag sa katapusan nato nga zodiac sign Taurus, Abril 20 tugtong Mayo 20 sa mga Taurus. Posible hindi nila makita ang katahom kag ang kaayo sang imo pagkatao. Ang importante Taurian at tubanga ang mga pagtilaw nga nagaabot sa imo kabuhi. Okay? Tito Wilma. Mga masuwerte mo nga mga numero 2, 3, 25, 35, kag 42. Maroon is your lucky color. Okay? Nabatian mo na Tita We? Yes, nabatian na ito ng atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw. Biyernes, Nobyembre 23, tuig 2000. Nobyembre 23, Hunyo 19 tuig 2020. Nakita sa mga mata ko, Bimo. Good afternoon, Tito We, watching live from La Carlota City. From Mace Cuevas, Asin. Good PM lang sa asawa ko, kay Mama Sally from Tutu Tatan. Hello, Tito Wilma, mayong hapon, ginitamyo ko gali. Ang Chongson family sa Valladolid, kag happy birthday. Cherish Chacha Chongson. Balik si Tita Wilma pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang at palanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54. Ano na, Tita Wilma? Kay Manang Helen Becauco ba? Mayong hapon dira Manang Helen. Salamat gid sa inyo. Greet ni ko, bata ko si Joanne. Birthday, yes. Lapit na lang tawi Okay, kay mayroong Joe dara. Mayong hapon lang sa inyo. Salamat sa pag-upo ninyo kay Tita Wilma. Karon nga hapon diri sa This Is My Life. Girlie May atong Salazar, thank you gid kag mayong hapon sa imo. Gaprepara na ko, may isa na ko diya katasa. Ang kulang ko na lang para sa itong pagpangapi-kapi. Of course, upward man na itong Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen, ang non-acidic kag non-caffeine nga klase ng kafe. Di ba Sir Erwin? Sa Sir Erwin Gonzalez dira. Pwede lang para maabi ninyo na, misa hindi ko natawi, pwede kay may gout ko. Ay, ginapahagan-hagan, yinabalamat aman ang pagbatsyag mo sa sentoma para takihon ka sa imong gout. Kaya nga ginapanubo, yan na ang risk mo na nga atakihon ka na. Hindi lang, wala kalamay. Halal certified. Para man sa ating mga kauturan ng mga Muslim, pwede kayo makasigurado kita ina 100% natural kag 100% organic. Mabakal ina sa mga butika man dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ay available sa tanan sa tanan iyang wakong Chinese drugstore kay sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay, Tita Wilma, dali gid lang ang din niyo ko anay sa magkadali para man sa itong pagpangamuyo against COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuong sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami.
San Pedro Calungsod, ig-angko kami. Okay, may damogin nga salamat sa inyo mga palanggan. Ito nga mga tagpalamati kag syempre. Ang aton mabilin sa inyo sa sininga hapon, ang aton Bible verse for today, halin sa John chapter 15 verse 7. It says, "If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you." Can't say goodbye to you. Madamogin nga salamat sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati. You're such a part. Siyempre, salamat man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Oliver Pason, kag Action J.M. Baikin, upon man kay Action Elroy Dutillos. Sa ngalan man sa among Station Manager, Action Nona Dima Alamag Banua. Productions Chief, Action Rex Cantong. Si Tita Wilma nagapaalam, kag nagapasalamat, tubtub naman niwat buwas. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Without you. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.